Para sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian. Yes, kay mga kapuso, madamo gid nga salamat. Anong ka-PUV drivers nagpositibo sa surprise drug test sa mga transport terminal sa Bacolod City. Samtang mga nagapangpinta kag nagapanglimpyo sa patsyo sa Talisay City, Negros Occidental apektado sa maulanon nga tiyempo. Yaring balita nga itong gintutuka. Tiyo na kung tani nga makakita sa dako ang mga nag-sideline sa pag-obra sa mga patsyo. Abang sa San Nicolas de Tolentino Catholic Cemetery sa Talisay City, apektado sa maulan nga panahon. Ang kita sa mga nagapangontrata sa pagpaminta kag pagpanglimpyo. May kapangita, kwarta, kung gaulan eh. Siyempre kailan lagi init, bis ka na ng init. Sa lungo na. O sa pinta, sa kapansyon. 300, 400, okay na. Budaya kami magulan-ulan, kaya hindi kami ka-income. Tukon maggasto ang pagbiyahe, may pila ka mga residente nga ginpili na lang nga magpangamuyo kang magsindis ang kandila sa kumon. Ini, agod hindi na magpadulong sa probinsya kung sa di nalubong ang ilan nagtaliwan nga mga himata. Halimbawa, ang amon mga minatay ato sa norte kag sa sur, dili lang kami nakabutang sa kumon para nga hindi kami makagtuman sa amon lugar. Ginpatigayon sa LTO kag PIDEA Negros Island Region ng Oplan Harabas sa mga terminal sa Bacolod City. Ginpaidalom sa surprise drug test ang masobra Shane ka driver kag konduktor sang bus, taxi, modernized kag traditional PUJ. Apat ka driver sang modernized kag duha ka traditional PUJ ang nagpositibo. Ipaidalom ang maini sa confirmatory testing. May positive sa initial nga result, automatic suspended ang aton nga driver, no? I-confiscate nato ang driver's license, tapos magahulat siya para sa confirmatory test, no? Ang confirmatory test ipadala naton sa Cebu, no? Subo mga adlaw ipadala man dayon namon. Then pag na-confirm nga ang substance ang drugs nga ginagamit niya is illegal drugs, we will be filing a resolution sa central office for approval for the revocation of driver's license, no? Pabor naman diri ang pila ka mga driver. Kabay nga isa ini ka makahatag sa matinlo nga pangalan para sa tanan nga mga driver. Padulong sa Metro Manila ang pamilya nga ini, kag sunod sa ila, nagakadapat nga yara sa nagakaigo nga kondisyon ang driver. Kasiguraduhan na nandun po sa kaligtasan ng mga bata, lalo na sa mga bata. Bagong buhay na, malapit na Pasko. Handa naman ang kapulisan sa pagpatuman sang seguridad sa mga patsyo kag terminal. We have inspecting teams on the run naman para to check ang aton nga deployment. Opod, Kiril Casillo, Adrian Pretos, 1 Western Visayas.